Gikan ko ang DTX Coffee Mix nga bulong gali ini nga kape. Intilawan ko man nagpagsik ang akon nga lawas kag nagnubo ang akon sugar kay mayara ini gali nga sang ang palaya extra. DTX Coffee Mix. Mabaka sa mga butika. DTX Coffee Mix. Ako si Mayra, permilang butod ako dyan. Nabatian ko sa radyo ang DTX Coffee Mix. Tistingan ko man, nagnami gid ang akon pamatyal. Regular ang akon pagpamuhi. Wala sang hangin ang akon tiyan. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. Mabaka sa mga butika. Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C. Ako si Anika. Dayan ko mangi kay gali may UTI ko. Ang tiya ko naghambal. Try ko ang may TC. 1 capsule 3 times a day. 1 a week lang. Nag-ayo lang UTI ko. Salamat sa may TC. Epektibo. Mighty C. Mabaka sa mga butika. Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C. Ugali si Bibi, masami ko gina-allergy. Iski magwa lang ko kag mahanginan, damo rin pula-pula sa likod ko kasabot ko. Pero sa pagsugod ko inom sa Mighty C, grabing epekto, inuras lang, nadula na dayo ng ako niya allergy. Mighty C. Mabaka sa mga butika. Spore Biotics nga ginupdan sang prebiotic. Nagapabaskog sang imo nga resistensya. Spore Biotics. Nagapanami sang digestion kag nagapamaayo sang nutrient absorption sa bituka. Sa Klinika Spore Biotics, you're always in good health. Gasakit ang tiyan, mag-Spore Biotics. Kaputod-putod ang tiyan at hindi matunawan, mag-Spore Biotics. Kabulig sa pagpanami isang digestion at pagkakas sang toxins sa bituka. Para healthy ang tiyan, mag-Klinika Spore Biotics. Ginapakilala ang bago nga produkto sa merkado para sa aton kabataan. Memory Advanced Syrup. Ini ay isa kang Eurobiotic Syrup nga nagabulig sa paglimpyo sa mga nagahalit sa panghunahuna sang aton kabataan. Nagabulig kayo sang neurological disorder. Nagabulig improve sang ila panghunahuna. Naga-increase sang serotonin. Kag para mapabili ng healthy brain alertness and presence of mind sa school sang aton kabataan. I-Memory Advanced na yan. Memory Advanced Syrup. Mabakal sa mga butika. Sa mga suki namon sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy, good news! Bangod sarang na kamo nga makapakonsulta sang libre. Libre? Libre! Yari ang mga masunod ng mga schedules and consultation sa Pasay City Branch. Magkadto kada Lunes kag Huwebes sa Salvacion Street, near corner A Pani Street, Barangay Poblacion, Ilawod, Pasay City. Sa Haro Branch naman, magkadto sa adlaw sang Martes, Miyerkules, Biyernes kag Domingo na hamtang sa Ilope Street sa kilid sang Robinson Saro. Ikayong lawas salungan halin sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy. Gabasa na naman bala ang imo. Ay, gabasa na naman. Oo talaga, kabasa-basa na gani. Kabaho-baho pa. Always nagabasa, kag nagabaho ang kilikili. Mag-Klinika Deo Fresh para sa maputi at mabangong kilikili. Klinika Deo Fresh. Nagabasa na naman balaga. Lain naman na ya. Amo na ang basa na gusto ko. Klinika Deo Fresh para sa maputi at mabangong kilikili. Gadaragsa nga punggot, DTX Beauty Soap. Magaspang nga panit, DTX Beauty Soap. Galao magputi, DTX Beauty Soap. Puro katul-katul, DTX Beauty Soap. DTX Beauty Soap. All natural, antimicrobial, nagahatag proteksyon batok sa mga skin diseases. Himo sa guava leaf extract, madrete cacao leaf extract, papaya fruit extract, kag virgin coconut oil. DTX Beauty Soap. Bakal na sa mga butika. Extend Food Supplement for Men. Ako si Eric, isa ko ka jeepney driver. Di nagid ka to sik ang akon man no. Siling sa migo ko, itry ang Extend Food Supplement for Men. Kaya epektibo ko no. Akon gintilawan, abaw, gatok turaok gid ang akon man. Kanamit gid sa experience ba? Extend Food Supplement for Men. Extend Food Supplement for Men. Ako si Fred Domingo, Extend Food Supplement user. Dako gid nga bulig sa amo mag-asawa ang Extend Food Supplement for Men. Kaysang una abi daw wala nagiganay, pero may himala pa man gali. Salamat gid sa Extend Food Supplement for Men. Epektibo gid. Extend Food Supplement for Men. Para sa matino nga dugo. DTX 500. Para sa healthy nga tay. DTX 500. Ang DTX 500. Ang may mataas nga antioxidant. Nga amo naman ang nagatinlo sa imo atay. Basta tinlo ang atay. Happy kanunay. DTX 500. Masaligan. Epektibo. DTX 500. Mahigo bala ang imo dugo. DTX 500. Masami ka bala gina-allergy. DTX 500. Ang DTX 500. Ang nagatinlo sa imo
imo mahigko nga dugo. Nga sa masami, amo naman ang ginahalina sa mga nagkalaylay nga allergy. DTX 500. Masaligan DTX 500. D3 Bio with Vizio. Ako si Darlene, isa ka full-time law student. Mas sapos kag mas madasig ko mamemorya ang akon mga tulunan tungod sa D3 Bio. Amo ini ang ako nangin sekreto sa law school. D3 Bio. Ang D3 nga may Vizio. Ang Vizio nga may D3. D3 Bio. D3 Bio with Vizio. Ako si Boy Fidel, isa ka health researcher kag isa man ka registered nurse. Sa nagsugod ako tumaw sang D3 Bio, mas naging klaro kag alerto ang akong paminsaro. D3 Bio. Ang D3 nga may Vizio. Ang Vizio nga may D3. D3 Bio. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Oras sa K5 News FM Iloilo, Philippine Standard Time, alas 4:30. Oras, buhay lugman nga ginadulong sa inyo sa kalwan sang left. Dare to switch. Lift mode na yan. This time check is brought to you by Lyft. Dare to switch. Lift mode na yan. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan. K5 News FM. Number one. Ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Bandera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM, championing the lives of the Filipino. El Castigador! El Castigador! Ang tinig ng bawat mamamayan. El Castigador! Panig sa katotohanan at tagapagbantay sa katiwalian. El Castigador! Programa na magbibigay ng patas na pagtatalakay ng mga mahalagang usapin ng bayan. El Castigador! El Castigador! El Castigador! El Castigador! Mayong hapon Iloilo, magandang hapon Pilipinas. Good afternoon world. Welcome sa isa naman kedisyon sa pagpangalagad sa palatuntunan. El Castigador. Merkules nga adlaw mabyan. Pitsa 26 na sa bulan sang Nobyembre, tuig 2025. Fiesta Galisbong sa distrito sa Mandurriao. So happy fiesta sa mga taga Mandurriao. Sa nasring na mabyan, pitsa 26 kita, ti mayara nagid lamang sang nabilin nga 29 dias kag Pasko na. You better not jump, you better not cry, better not pout, I'm telling you why. Santa Claus is coming to town. Ho, ho, ho!
Christmas! El Castigador. Merry Christmas sa tanan. Kwera lang sa mga kawatan nga mga nagkaladakpan. Kay subong ara na sila mabiyan sa prisuhan. Mga akusado bla sa manumalia nga flood control projects. May pila na mabiyan ka mga mga accused nga gin pang aristo. Isubong ara sila sa custody sa aton sining gobyerno para atubangon ang ila sining mabiyan nga mga kaso. Damo ning hambal ni President Marcos nga before Christmas may mga magkaladakpan kag ining mga tawo ang hindi merry ang ila Christmas. Damo na nga nagatamyo kita sa inyo sa Merry Christmas pero ining mga tawo nga nagkaladakpan hindi gid matuod merry ang ila sining Christmas, no? Iti ara sila sa sulod sa prisuhan. Kag may kauntaran sini mabiyan, may arapas ang isa pagid, no? Sa tatlo ka mga accused sa maanumalya nga flood control project nga una na nga nakagwa sa pungsod. Ang naaresto naman sang CIDG. Ining naaresto mabiyan sang CIDG amo ang OIC sang Planning and Design Division sang DPWH Region 4B nga si Engineer Montrixic, grabe nga niya ha. Montrixic Tamayo. Ini siya ang isa sa tatlo sa 16 ka mga akusado sa flood control anomalies nga nakagwa sa pungsod. Ginpahayag ni CIDG Director Police Major General Robert Morico II nga si Tamayo ang naaresto sa NAIA, no, sa Ninoy Aquino International Airport Terminal 3 kung saan siya ang sakay sa Emirates Airlines gikan sa Dubai, no? Kag naghugpa ni siya sa Pilipinas kahapon, Nobyembre 25. Una diri mabiyan ginpahayag sang DILG nga ang ning tatlo, no? Ka mga akusado nga ara sa luwas ang pungsod ang una nga naga-coordinate sa aton sining mga embahadas ng Pilipinas sa luwas ang pungsod para sa ila sini mabiyan nga pag-surrender, no? Kay tinag may ara ini sila sang ginatawag nga surrender filler nga gusto nila mabiyan mag-surrender angot sa ila sini nga ginatubang kaso. So subong nga aga gindara na sa Sandigan Bayan si Tamayo para mabiyan nga tubangon ang sining kaso, no, nga graft and corruption, lakip na ang malversation. Pero si Saldicoya mabiyan daw mabudlay gyapon, no, tig-ag hapon daw ay gihapon sang plano nga magpauli kag mag-surrender. Ang niya mabiyan ginahimo nagapagwa sa mga istorya, nagapagwa sa mga sugilanon, kag ginapangdalahig ang kung sino-sino lang para nga magtugas ang kaakig sa publiko batok sa aton sining gobyerno, especially sa administrasyon sa tuyo mabiyan nga hambal sa ibanti para ma-destabilize ang gobyerno. Ilabi na mabiyan nga may palaboto naman kita nga trilyon piso March sa Nobyembre 30 kung sa diin magamarcha kag magaprotesta ang mga tawo kontra korupsyon. O galing, amula ni galing kay ang agenda sang kampo ni Ku kag sang mga protesters mabiyan daw wala nagasanto, no? Kay lain niya ang ila sining tinutuyo. Ang tuyo sang kampo ni Ku i-destabilize ang gobyerno. Gusto nila nga mapakik ang tao para nga mag-trigger sang people power nga magaresulta sang pagpanaog sa pwesto ni Presidente Duterte or ni Presidente Marcos, and then bulo si Vice President Sara Duterte. Amo na mabiyan nga may statement na si Vice President Sara nga hambal niya ready na siya, handa na siya, no, nga magpungko bilang presidente once nga mapahalin sa pwesto si President Marcos sa Nobyembre 30 taw ginalauman na nila. Kaysang nagligad nga Nobyembre 18 or 16, 17
Mututani ang ila tuyo no nga ipaakigon ang tawo pinaagi sa revelasyon ni Senador Amy Marcos. Ginatudlo niya nga direkta nga si President Marcos nagagamit sang droga. Abi nila mag-revolusyon ang tawo. Maakig ang tawo kag kumbaga magsingki pagid. Kag magsigi-sige na ilis ni protesta hasta na nga mag people power pero ti daw waigid gyapon makadulot. So this time, padayon ang pagpagwa sa mga video ni Saldico accusing kung sino-sino lang kahapon. Ginpagwa niya nga si Congressman Sandro Marcos may mga insertions man sa budget. So daw ay man gyapon sang epekto no. Lauman mabiya naton sa Nobyembre 30 may mga grupo man gyapon nga mga kontra gobyerno nga tuyo nilaya mo ang pagpukan no sang administrasyon which is lain niya sa agenda naman sang mga tawo or grupo nga ang ilaya ginasigitan is trillion piso march kontra corruption waay sang calling for resignation. May iba niya man nga grupo nga calling for resignation pero dapat parihogid no? Si Presidente Marcos kag Vice President Sara Duterte waay sang exempted. Pero majority mabyan is ang ilaya panawagan ay para nga i-push todo ang aton sining nga gobyerno nga dasigon kag mangin mabakod pagid mas mangin maisog pagid sa paglagas kag pagpasabat sa mga tawo mabyan nga may involvement sa korupsyon. Kaya man yang ila sini nga gusto nga sige-sige ila sini protesta para nga dot-doton kag dot-doton ato sini nga gobyerno nga dasiga na. Dapat may mga anomalya manabat sa kaso. Hindi na magpahinay-hinay, hindi na magpakuan pa, o magpatumpik-tumpik kung sa Tagalog pa. Ilang taon naton mabyan kay daw amo maning agenda sang kampo sang mga Duterte nga ilaya papanaogon. Ang ilaya nga panawagan is Marcos resign no. Kaya ready na si BP Sara magpungko bilang presidente. Ini nga bayan maabyan sa aton nga pagpangalagad ginadulong sa kalwan sang Klinika DTX Coffee Mix. With ang palaya, chia seeds, and the sugar cane extract powder. Samtang nagapamati ka mo sa mga mainit nga balita, higop man sa mainit kag manamit nga kape, DTX Coffee Mix. Ang pinaka-healthy nga kape, nakakape ka na, nakadetox ka pa. Sa piya kabahin mabyan, buyag-yagman ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga tuyo siya nga i-blackmail sang kampo ni Saldico. Suno kay President Marcos nga nagpalapit sa iya ang abogado ni Ko kagintanyagan no ginoferan nga hindi lang pagkansilon ang passport ni Ko kay para nga hindi na magpagwa no sang dugang nga mga video ang anay kongresista. Kaya bali Marcos nga hindi na pwede no. Waay ako yan nag-negotiate sa mga kriminal. Bisan ano pa nga mga video ang ipagwa ni Ko nga lunsay man lang hambal niya kabutigan, hindi na iya makapapugong, hindi na iya makapauntat pa sa akon para nga pasabton no ang may mga anomalya sa flood control projects. Kag ginpasiguro man ni President Marcos nga hindi makapalagyo sa hustisya sa kasuguan si Ko kag makanselar gid ang iya sini nga pasaporte. Para mabiyan nga makuan siya mapilitan nga magpauli diri sa pungsod, hindi na siya makakuan pa no makasaylo-saylo sa kundi nga pungsod puro panago kay kansilado ang iya sini nga passport. So hindi na siya makabiyahe. Hindi siya nag-tiner subong dira lang siya. Once nga magwa siya tuyo siya nga magbiyahe no magwa. And sigida pwede siya mabiyan nga ma-aristo no kag pabalikon diri sa pungsod just like kay Harry Roque nga ginkanselar naman ang iya sini nga passport.
kung kansilado ng passport, hindi na siya makabiyahe, hindi na siya makakadto sa naglain-lain ng mga pungsod nga gusto niya maabyan nga saylo-sayluhan para panaguan. Dugang Padre Mabian ni Presidente Marcos nga madamo na sa mga assets no ni Saldico ang na-freeze na sa Anti-Money Laundering Council no nga nagalabot sa 4 billion pesos nga air assets, terrible no. Ang 3,566 ka mga bank accounts, 198 ka mga insurance policies, 247 ka mga salakyan. Ano yan ikasakay na lang no? Daw kanya pa daw perdi niya pa ang mga mga taxi company. 178 ka mga real properties kag 16 ka mga e-wallets. Kuno kay President Marcos nga umpisa pa lamang ini kag sa masunod nga mga inadlaw mas may madamo pagid nga mga assets ang ma-freeze kag para mabalik sa gobyerno ang kwarta no nga ginkaute o ginkawat sang mga natungdan. Magluwas mabiyan kay ko may ara pa sang 8 no ka mga congressmen, mga kuno sila mga active, mga incumbent. Tag-iya sang mga construction companies ang ginrekomendar naman sa ICI no ginsubmit ang mga ebidensya sa ICI kag sang DSWD sa ombudsman no para nga mapasakaan na sang kaso nga plunder, anti-graft, bribery kag conflict of interest. Mga congressman na kontraktor pa. Why gid sang sila hindi gid makaluwas sa ila ang kwarta. Gina corner gid ka gina para lang nga bisan sa hindi manami nga paagi basta nga ma-corner lang no makuha lang ang kwarta para nga magmanggaranon. Kamo niyang malai no nagamanggad ka sa hindi manami nga paagi. Sa mga illegal nga pamaagi so, hindi man iya ka kwando hindi man iya dalayawon kung buot kung gusto mo ya mangin manami ang imo sining pangabuhi nga magmanggaranon ka nga ba yang sa legal nga pamaagi sa maayo nga pamaagi nga way kaya balas ang ginakawatan nga iban nga tawo especially ang kwarta sang gobyerno, kwarta sang mga pumuluyo. Kailain gyakon ang kwarta halin sa pinangabudlayan sa legal nga paagi. Kay ma-feel mo no, makuan mo gid kag masagamsaman mo gid ang kanami sang pamatyagan because nga ti naangkon mo ina nga bagay bangod sa pagpangabudlay. Imo ginahalungan kag imo ginaiyang i-value. Pero kung halin gani sa malain sa illegal ati patarasak man nga paggasto no just like sa kay Hyundai sa mga pila ka mga DPWH officials nabangod ang kwarta indi ila halin sa kwarta mabiyan sa kabansang gobyerno ala pinagusto lang sila nga gasto paggusto sila mabiyan sang sugal taya sa sugal taya sa kasino hindi ila kwarta mo pagka granatchar lang ila obra. So amo ini miabyan ang pinakaulihi karon ng mga information angot sa sining flood control anomalies diri sa aton sa pungsod Pilipinas. May mga nagkaladak pa na. Amo ning ginahulat sa iban, amo ning gusto sa iban nga before Christmas may makasuhan na kag may mangulubot na sa presuhan.
Sa piya kabahin mabiyan diri sa aton sa syudad sang Iloilo, ang City Council magapatigayon man sang investigasyon angot sa sining kontrobersiya man mabiyan sa AX sa Assistance to Individual in Crisis Situation. Nga kung madumduman nato nangin controversial ini bangod man sa pagreklamo no sa pila ka mga beneficiary nga ginabuhinan ang ila sining ayuda. Maayo man na balatani kung gamay-gamay lang galing kay ti sobra-sobra pa blang ginabuhin sa 10,000. O kinantani ibuhinan mo bisan na mag 200 pa or 2,000 pa. Kay bilin sa tag-iya 8,000. Pero ti baliskad ang natabo. 8,000 ang ginakuha, 2,000 ang ginabilin. Kasi naman nabi hindi magreklamo sina. Bisan gamay, bisan 5 lang gani ibuhin mo, bawal ina kay ti hindi gina pwede. Single centavo lang ibuhin mo sa ayuda, hindi gina pwede. Kaya ang hambal sang DSWD, way gid sang may dapat nga magbuhin, way sang may ginapahanugutan no nga sinuman nga magbuhin sa ayuda sang mga tawo nga ara sa krisis. Kasi amon agani ginhatagan sila ayuda kay in crisis sila, may problema sila. May ginapakatubang sila nga kabudlayan sila sini nga pangbuhi. May mga namatyan sila, may mga kung ano pa dira nga problema. Kinahanglan nila sang bulig, no? Kag amo ina mabiyan ang ginahatag sang aton nga gobyerno AX. Tapos buhinan pa sang mga mga ginatudlo mabiyan nga mga barangay officials. So karon nakalabuot na ini sa Office of the President kag ginpadalaan mga biyansang tawo gikan sa DSWD Central Office para nga imbestigaran ini kag kasuhan gid ang mga tawo nga yara sa likod sini. Subong ang aton sining City Council nagpahayag man nga maimbestigar man sila. Bagin pa siguro maabyan nga mangin patas ang ila sining himuon nga investigasyon sa sining kontrobersiya diri sa syudad sang Iloilo. El Castigador. Ini nga bahin mabiya sa aton nga pagpangalagad builog naman nga ginadulong sa inyo sa kalawan sang Mighty C, alkaline-based nga vitamin C. Bisan wala sang unod imo tiyan, pwede gid magtumar, no? Para nga magbaskog ang aton resistensya kontra sa mga baratian. Mighty C labi nga ginpabaskog kag syempre nagahatag man ini mabiyan sa aton sang proteksyon kontra sa heart attack kag stroke bangod nga ginabuligan sini limpyo. Tinlo ang aton sining mga ugat para makakasdira ang mga bara nga mabiyan ang nagatuga sang high blood pressure, resulta stroke o kon heart attack. Gani para malikawan ini mag-Mighty C adlaw-adlaw. Sa piyak nga bahin mabiyan si Congressman Jo Ang, no? Sang Uswag Ilonggo Party List ang nagpagawa naman sang statement nga nagapahayag, no, nga iya sini handa atubangon ang kaso batok sa iya matapos man nga ti isa man siya sa ginatudlo nga nakabaton sang kickbacks gikan sa flood control anomalies, no? Ti syempre diri sa aton sa Iloilo madamo man sang mga natukiban mabiyan nga mga palpak nga mga flood control projects, mga palpak, mga tuwag sini mga substandard. So daw ay man guro ghost project diri sa ato, no? Kay daw ang mga proyekto ara man kung gali kay makitaan mo bala nga daw kwan gid, no? Mga substandard kag hindi manami maayo ang pag-obra. Amo ni mabiyan payag ni Congressman Jo Ang, sambal niya, limpyo konsensya ko. My conscience is clear.
Kaga kumpiyansa siya maabyan nga tinluan niya ang iya sining ngalan. Bawat iya sining maabyan nga ginasandigan amo ang kamatuoran. Di tanawon ta. Anyway, imbestigahan man na siya gapon. Kung matuod nga limpyo konsensya niya, kaga way siya sang ang tanan sa anomalya, absuelto siya Kaga timambal niya nga na-clear niya ang sining ngalan. So basta hindi ka lang malagyo. At bangon mo lang, no? Kaya mo na bala, kung once nga matinlo, kagaway ka sang ginatago, tubangon mo, ready ka gaya magatubang. Kasi magwagin na lang itaran sa mga base sa mga mga testimonya, mga ebidensya, mga dokumento. Basta ang taran inimabyan, lang no? Ang ginatawag bala naton nga ginsumpaan. Hindi paros kay Saldico nga puros lang tanan mabyan nga hangin bala wa gid sang pabakod, no? Pinagi sa pag sumpa sa sining nga ginpang saysay. Ito nagagawa na mabyan nga himo-himo lang, no? Gagawa na mabyan nga fabricated lang nga istorya. Para mabyan nga maghimo lang sang kaakig sa tawo batok iya sa gobyerno. Kung para nga masubstantiate ang mga akusasyon, dapat diri, no, himuon ang statements tapos sumpaan mo, ihatag mo to sa ICI kay ang tanan ara naman sa ICI para mabyan nga mas mabakod ang imo sining mga akusasyon, no, kontra sa mga tawo nga ginatudlo mo, may ara mabyan sang kahilabtanan sa anomalya. Philippine Standard Time, alas 4:56. Daton nga pagpanumbalik banwa, dugang pagin nga mga balita, mga informasyon, gikan sa aton mga K5 reporters. Makaligad, ang pila naton kaimportante nga mga pahibalo. Standby. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa The News FM. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Balit na drama, musika at kasiyahan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, sama-sama, buong mundo'y magpapawaw. Para sa kampiyon na istasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Kampiyon na radyo! K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Gid nga salamat Barangay San Pedro Haro sa inyo mainit nga pagbaton kag pagkinasadya kaupod ang inyong mga ka-K5. Kadungan sang ila pagselebrar sang ila kapistahan, nagpaula naman ang 88.7 K5 News FM Iloilo sang kalingawan kag papremyo sa KKB. Ka-K5 Kalingawan sa Barangay Fiesta Edition. K5 Kalingawan sa Barangay. K5 News FM. K5 Kalingawan sa Barangay. Kampiyon! K5 News FM. K5
siya. Okay? Ano ba tayo sa mga subok? K5 News FM. Sa muna pangalan ng mga bata, subok sa sana mo. K5 News FM na! Tanan na maaw ni Arasan, libre ng DTX Coffee Mix. Ako na pinakanami ng kape sa tamo. Bisan inon mo na white para maaw sa atay di magkapto si Putsan. At syempre ni Arasan, may DC. Sigot na. Tapor, wow. Hindi ka makatulog ka na ito, ha? Hindi ko na matulog. Alam mo na. 1, 2, 3, go. Bisan balis ka konta. Patay. Ilogo mo. Go. Ilogo mo. Sa'yo ang last mo naglogo. Padayon lang nga magtutok sa K5 News FM Iloilo 88.7 FM. Kay base sa masunod sa inyo naman nga barangay magabisita ang KKB ka K5 Kalingawan sa barangay. Happy Fiesta Barangay Navais Mandurriao! Bilang pagpasalamat sa inyo padayon nga suporta kag pagtutok sa 88.7 K5 News FM Iloilo kag kabahin sang inyo pagselebrar sang inyo kapistahan. Nagdala na naman sang kalingawan kag papremyo ang KKB ka K5 Kalingawan sa Barangay Fiesta Edition. May kinindo wala. Banala. Oy, garap. Kilala mo akong mayor, Nay?
Na mayor ta? Ang jit-jit man! Ito pinalagpati mo yaya! Mga jit-jit na yaman! Ready? Iluwas mo na! Inuulan! Isang sudan! Mabongga si Rina. Ano takot pa? Okay. Oh, para sa mga sino una? Sige. Ladies and gentlemen. Ari. Si Nanay! Si Nanay, forward! Si Manny Maho! Alright, again. Ara. Wow! Kaya naka-uniform siya. Okay. Hello! Ano ba yun last? Tupad ka ng tatlo. Okay. Okay, yung top 3 lang. Okay. Final round, iputoks mo na! Grabe sila kay Guapa, oh. Sa mga kutos. Okay, kamo ang mag-judge kung sino taon. Okay? Pagi sa pagpalakpak. Isang pa, putang-putang at sakit pa pwede. Okay. Naisip mo namon, nag-eskwela kami sa TESDA. Ako na mag-iisip lang sa mga pumuluyong na pinalakpak subong. Okay. Ladies and gentlemen, ang bukal sa syudad sa Iloilo, nagpapadalagan PTA President Marlene. Six lang ang bilog. Six lang ang pinalagan. Contestant number 2. Nanay ang Katay Mambabarang. Ladies and gentlemen, contestant number 2. Aling Dunisha. 16. Ano na? Ang best in Baligyaan ay balot. Bata ni Jackie Chan. Nico. Mga batong kasang, isang box na DTX Coffee Mix. Kami. Uy, ito ka ng alam, ha? Mga batong na pag-insang, Pisos! Nakalay water. Ay, nakadlaw siya. May mga piso na ihata, nakadlaw siya. May nag-piso pa na water sa mga. Aray. Awan. Udak tipwel. Tipwel ang tubig. 100! Tumutubo, pasakay. Pasakay ka. Tara na. Ini sa ikon ko lang binog. 200! Yung patupad pasakay, enjoy ka. No. Ano ba yan? Ito kakaboy niya, ha? 300! Na pagdating mo sa lagbong ako ano? 400! Kau meron? Tutuhan. 500! Nalipay sa imo. Wow. Ano ba ang mga sa aking 5 years of friend? Okay. Liwaton tang hambal naton hep horay lang pero ang hambal ta K5 News FM. Ang K5 duwa ka palakpak sa dalong. Ang News FM bayaw sa babaw. That's nanay kasi nag-report ang nasa. Okay. Ano to? Ang K5 mo sa babaw. Okay lang nanay. Wala problema gawa pa ka magyabot. Sige ha. 1, 2, 3, go.
tungkol kay Tuwa na lang mabupalis na doon ka. K5 sa babaw, News FM sa dalaw. 1, 2, 3, go! Sagad? Oo, sagad. Sagad sila. 1, 2, 3, go! Congratulations! Okay na. Ikaw ang ito sa Hepe sa lingon ikaw mambang sa ato na jackpot round. Okay. Kung sa tingin, pwede ka kadaog hasta 1.5. Ang pinaka-nubo sa natin 500. Mas na 500. Okay, ready? Okay, go! Ano boy? Uy, matanda! Matanda! Tanda, magpasyon pa! Oh, hindi ka sila dyan, panagan! Dali lang. Babang ulo dapat pero wala daya. Oo. Lugo, ano tayo? Magalong lugo? Sino maglugo? Si Papa! Ready? Music! Radyo Bandera sa una, subo! Oras mga kaki-5, Philippine Standard Time, alas 5:12. El Castigador. Babalik mabiyan sa aton nga pagpangalagad sa palatuntunan El Castigador. Dulong sa gihapon sa inyo, iningabahin sa aton nga pagpangalagad sang Clinica DTX 500. Ang palaya leaves with the sugar cane extract. Para sa may mga diabetes, sa mga hindi makatulog sa tiyon sa kagabihon, mag-Clinica DTX 500 adlaw-adlaw. Nagabulig ini para makalikaw kita sa madamo lang ang mga balatian, ilabi na ang cancer. O ang Clinica DTX 500 mabiyan, the superior antioxidant. Standby ha, magabaton kita mabiyan sa report sa ato sining nga mga K5 reporters. Kaya kung madumduman natin mabiyan ang subject to bala or ang suspect nga nagpadala sang bomb threat or sang pamahog sa Uton National High School na yara na karon sa custody sang mga otoridad ang ginpasakaan na sang kaso. Kung madumduman natin ang suspect ni mabiyan, isa ka 19 years old, isa ka content creator, no, vlogger. Pagkatapos former student man sa nasambit nga burutuan. Kag ang rason niya maabyan na hindi niya hungod kag hindi niya ang iya lang tani is kwan lang, no, langu-langu lang. Galing kay ti hindi niya pwede marason nga langu-langu lang kay ti ang aton gani nga kasuguan anti-bomb joke. Kung sa ningon, hindi mo paglahog-lahogan ang bumba. Hindi ka maglahog-lahog nga may bumba nga malupok. Kaya ina mabyan illegal, kag ina ang pwede ka magapangatubang sang kaso. Kag hindi man pwede marason nga why kaya kabalo, no? Nga may amo sinagali nga kasuguan, nga hindi gali pwede maglango-lango. Kaya mathagman kag klaro nga ang pagka-ignorante sa kasuguan hindi na mangin rason para nga hindi ka pagkasuhan. Meaning, ignorance of the law excuses no one. Kaya mo na, no? So, dapat sa aton sining mga tagpalamati sa mga ginikanan, dapat i-educate nyo man ang inyong mga kabataan nga hindi basta-basta maglango-lango parte sa bumba nga may malupok sa eskwelahan, sa mga public places, mga airport, sa eroplano, because nga ti inamabyan mangin tunaan sang pagatubangon ninyo nga kaso kag may nagakaigo man nga penalidad. Hindi man basta-basta although nga lango-lango lang na siya, pero hindi man basta-basta nga huol kag mga kwanblah, no, ginhimo ninyo, gintugan ninyo. Oras na nauntat ang mga klase.
Pila ka adlaw nga nag suspend no ang klase. Nagtuga man kamo sang kahadlok sa tawo sa publiko. Na kung somehow na kuan man naapektuhan man ang ginatawag naton nga mental health, especially sa mga kabataan. Ay bandera daw medyo nahadlok na makabati lang sang kuan gani nagakuan na daw hindi na mapahamtang no? Because nga ti amo na mabiyan ang epekto no sa mental health mabiyan sang mga kabataan, mga estudyante, especially sa mga high school student, mga junior high school. Siyempre sa mga ginikanan man. Hamak mo na nga kuan nga halit ang gintuga mo. Dapat gina mabiyan nga masampulan ang sino man mabiyan nga madakpan nga naghimo sini kay para nga ang iban nga naghimo hindi na magpadayon mauntat na. Kag ang sino man nga gusto man maghimo kag may plano nga maghimo hindi na magpadayon. Kaya tibalaan na nila nga may amo kita sina nga kasuguan. Especially subong nga ti high-tech na kita, hapos na lang kamo matrace. Gamit kamo sa social media, magamit kamo sa cellphone, pinagi sa text abi or sa messenger. Tapos lang kamo tulturon. Tapos lang kamo lagson kag ma-identify. Ito may cyber crime ko na kita, no? May mga eksperto kita sa cybercrime. Babalaan nila kung din halin ang kwan, din nag-originate ang mensahe nga na. So nagay kamo ka kwan ha ka lango-lango sina ka hindi na iya lango-lango nga bagay. This time abyan unahon naton ang report ni K5 Ginny Kauyunan. Ang City Council mabiyan magapatigayon sa investigasyon sa issue sang AX diri sa syudad sang Iloilo kaya nagpasalig nga manginpata sa ila sining investigasyon. K5 Ginny Kauyunan. K5 News FM. Kampiyon Report. K5 sang ginpasalig sang Iloilo City Council no through Councilor Rex Marcos Sarabia ang chairman sang Blue Ribbon Committee kay K5 san nga ang City Council ang mga pabilin nga patas kag transparent kay K5 sana pananglitan mayara sa sila sang complaint kay K5 san no nga mabaton na in connection man sa gyapon ni K5 san sa issue sang pagbuhin sa assistance individual in crisis situation kung magandak sila kay K5 san sang ilang investigasyon man niya sa City Council. Sunod kay Councilor Marcos Sarabia nga apisar kay K5 san no nga ang City Council ang nabuusan sa mga nagkalain-lain nga partido salig sini nga kung ano man ang maging resulta sa ining investigasyon ang maging bukas sa publiko kay K5 sana. Ginpahayag man sini no nga ang City Council kay K5 san isa ka independent body. May kaugalingon siya nga kumbaga nga jurisdiction kay K5 san kay hindi niya gipasalig niya man nga hindi sila tawag sini sila wala sa nga tawag sini wala sang lakip o kung lamod pagpumunitika ang anuman ng investigasyon kay K5 san considering nga ang iban nga mga benepisyaryo kay K5 san sa ning AX nga na biktima ning scheme sa mga barangay officials ang natahap o kung nahadlok mag-report sa City Council because nga ang iban sa ila balaan nila nga ining mga concerned kagawads ang konektado abi for example sa City Council o kung sa mga elected officials sa K5 san sa city government as well as man sa K5 san nga base mag-report to sa ila makalabot sa mga barangay officials kag dumtan sila bala ka K5 san o kung may mga iban pa nga matabo sa ila ka K5 san at ang ipasalig ni Councilor Marcos Sarabia nga apisar nga tuod nga in may involvement ang mga barangay officials sa ila manginpata sila ka K5 san because nga gin-elect sila ang K5 san sang tawo, ginasaligan sila. So in return, dapat magka-K5 san nga mangin fair kag transparent ang Iloilo City Council regarding this matter. Pero as of now, ka-K5 san, according to Councilor Sarabia, wala pa sila sang may nabaton nga anuman na complaint from the beneficiaries sa K5 san diri sa may Iloilo City nga nabiktima sining pagpangbuhin sang ayuda sa assistance individual in crisis situation sa K5 san. So meaning sa part sang City Council K5 Ginny, why pa sila sa may nabaton nga anuman nga reklamo gikan sa mga complainant no nga mga pumuluyo nga nagasugid
nga ginbuhinan ila sini ayuda. Pero kung may magreklamo sa ila, no? Ano gusto nila nga reklamo kay 5G ni? Ano damo gid or kaya bisan isa lang magreklamo, aksyonan nila kag imbestigahan nila kay 5G ni? Actually, kay Famsan, wala man gid nag-specify kung pila dapat magreklamo sa ila kay Famsan, no? Pero kung may magreklamo man sa ila kay Famsan, actually ginasta sila kung makakandak sila kay Famsan sa investigation. Kinamalya nga ang City Council ang mayara sa moto proprio, which means kay Famsan they could investigate on their own. Kaso man niya kay Famsan, no? Since nga nagkandak na ang DSWD o kung ang Department of Social Welfare and Development sa ilang own investigation, nagalimit na ini kay Famsan sa City Council nga magkandak man sila sa ilang investigasyon bangod it would cause kay Famsan balasang conflict. Kaya probably kay Famsan, no, may investigasyon, magresulta ang investigasyon sa City Council, may mga resulta gali kay Famsan nga lain sa resulta sa ilang investigasyon sa DSWD, it would create a jurisdiction conflict na bala kumbaga kay Famsan. That's why nga nagpaiway ang City Council nga mag-investigate. Ang term nga ginamit ni Councilor Cedric Cabalina, Councilor Sarabia, I mean kay Famsan, would be forum shopping. Kumbaga ang guwas ni kay Famsan nga nagreklamo na dito may nasa reklamo sa DSWD, mareklamo pagid sa City Council. Kumbaga kay Famsan lain-lain nga forum o kung lain-lain nga husgado na bala kay Famsan, it would kumbaga makaapekto man niya kung ano ang ginakandak nga investigasyon sa DSWD sa ginakandak nga investigasyon sa City Council. Pero man niya kay Famsan, no, if ever mayara sa magreklamo sa ila bisan na isa lang naka-complainant kay Famsan, kung matudaan nga wala sang forum shopping principle nga nag-apply sini, the City Council is willing, bukas sila kay Famsan na mag-conduct man niya sang ilang own investigation regarding this matter. Sige. So anyway, maayo man agani kay 5G ni ano kay para balang hindi na magsaligmato pa, no, ang resulta sang investigasyon kay may posibilidad gid na no nga lain niya ang resulta sa DSWD kag lain man ang sa posible sa City Council ti magatugal na sang konflikto. So mas maayo na nga kay ti naga-imbestigar na gid man lang ang DSWD, ti sila na lang ang bahala kay ti ila man ya actually nga kay sa ila niya actually nga programa kay 5G ni, no, aning AX yan niya sang DSWD nga programa, ti sila na yang dapat maghibalo kung ano ka ba tuod nga ang ila sing ginahatag nga ayuda ginabuhinan sa mga opisyalis sa kay 5G ni. Yes, kay Famsan. Temo na nga actually among same lang man sila statement, no, ni Councilor nga Daliana, ang Committed Shares ng Social Services sa kay Famsan na ginahatag na nila sa DSWD ang investigation. Whatever is ang mga resulta sa investigasyon sa kay Famsan sa DSWD, ito sa amo na kay Famsan ang mangin basihan man niya sa City Council kung bala makandak pa sila sa investigasyon o kung hindi na kay Famsan kung sufficient man niya ang resulta sa investigasyon sa DSWD, dira na kay Famsan kung may nanabat naman kay Famsan, hindi na mag-intra ang DSWD or ang City Council kay Famsan. Sige. So at least no may ara kita subong sang update, no, parte sa City Council naman niya, parte sa AX nga kontrobersiya kay 5G ni kay ti hindi ni langulang man kag lahog-lahog kay ti ga-involve man gihapon sang kwarta, no, kwarta gihapon ginaistoryahan diri kay 5G ni. Amugid kay Famsan, no, ti hindi kung according nga ni kay Assistant Secretary Polides kay Famsan, hindi makatarungan kag ginakasubo niya sin kay Famsan ang balita nga miyara sa mga beneficiaryo kay Famsan nga ginakuhaan ng ilang ayuda, since nga ayuda gani kay Famsan intended sa para sa mga kubos naton nga mga pumuluyo, ang mga pumuluyo naton nga naka-experience sa bisang krisis. May mga gina-experiencehan nga kumbaga pabudlay sa ilang kabuhi. Ti kupitan pagidya kay Famsan. Actually may ara pa kay Famsan nakalabot man sa DSWD ang nakasubo gito nila nga isa ka lalaki kay Famsan, no, nga nagpangayo sang ayuda, assistance for individual in crisis, burial kay Famsan, 10,000 ang ginhatag sa iya, tapos ginkuha pa sa iya kay Famsan ang 9,000. 11,000 na lang to kay Famsan. Ti imagine kumbaga ano ka-unfair ka kay Famsan nga napatyan ka na, kawatan kapag ka kay Famsan sang ayuda nga intended tani para sa imo ka kay Famsan. Sige. So, madamo gid nga salamat kay 5G ni sa sining update nagikan sa City Council.
Tiga ka K5 san ini nga balita ang giadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix nakakapika na naka-detox ka pa. Report nagikan sa Iloilo City ini sa K5 Jenny Kauyunan para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report. El Castigador. Madamong salamat K5 Jenny Kauyunan, direkta sa Iloilo City Hall. Sa aton sinibilang nga kwan nga parte sa AX no nga issue. Ang DSWD programa nila ini no para sa bulig sa mga individual nga nagapangatubang sang krisis no sa ila sining pangabuhi. Imandira may namatyan, imandira may mga kung ano nga mga problema nga kinahanglan nila sang bulig, kinahanglan nila sang ayuda. Amo na nga ginahatagan ini sila sang bulig pinaagi sa AX sang DSWD. Now karon kay nagwa ini nga issue nga ginabuhinan sang pila ka mga barangay officials ang ila sini nga ginabaton nga ayuda nakalabot na ini sa DSWD Central Office mismo. That is why nagpadala sila sang tao dire para nga usisaon ini kag hibaloon kung ano ka matuod. Kag kung matuod, no? Kay ti daw nakita nila nga may ara man sang kamatuod pinagi sa ila sining validation kag pangusisa investigasyon. Ti ang ila sini mabyan yang gusto nga pasabton kasuhan gid no kung sino man yang mga tawo nga yara sa likod sini. Kag maayo ini kay ang naga-imbestigar DSWD mismo kag mismo sa central office halin. Kay ina mabyan na kumbaga hindi na niya singa pakwan no kumbaga may pakilakilala pa no? Kay kung sa City Council abi way man kita nagaduda sa integridad sang City Council naton. Pero kung diri abi sa syudad sang Iloilo kag mga local officials man ang maga-imbestigar kag ang mga involved mga officials mga kumbaga mga tropa man nila, mga kilala man nila. No? Kung isama kwan pa, may mga tabon-tabon pa, no? Hindi gani madula kung kaisa no, may mga lamod sa politika especially kung kwan nila ing upod nila sa partido. Hindi nila pag tandugon kag ibalgay do halos pa lang basulon pa ang tawo na nagreklamo no amo nang iban nga barangay officials sambal nila kung may magreklamo gani especially kadto sa media basulon pa nila ang media no nga nagdala sila nga isyu so nga away anay nagpalapit sa ilang nagreklamo no paano kamo abi palapitan kay kamo gani ginareklamo mapalapit na sila karon sa imo nga yun nga agin buhinan nyo ang ila sining ayuda. Kaya anong ekspektaron abi nila nga sabat halin sa inyo? Di ba? So bay posibilidad nga akigan ninyo, inyo pa nga daw kamo pa ang daw ila piyasala, no? Daw wala sila sang kabaraslan sa inyo. Daw himuon pa yan nga utang nga kabaraslan sang mga tawo sa mga barangay official. Kung nga sila ang nagabaton sang ayuda. Kasi sila ang nagapanglista, sila ang naga-identify sang mga beneficiaries, no? Tiyan mo na nung imbes nga magreklamo sa natungdan mismo, nagakadto sila sa iban nga mga ahensya or sa just like sa media para maaktuhan ina mabyan mga isyu kay siyempre no? Isa nakaklase sang pangurakot kag korupsyon maabyan. Dapat man nga mauntat na kag hindi na magpadayon. Ano na nga hindi kamo ya magkuan, hindi kamo ya hambal nga ginatalakay ini or ginadala ini sang media because nga kuan man siya ning legit man iyang issue no? Para maabyan nga mabalans ang tao, mabalans ang publiko nga mo na ang nagakatabo sa ayuda sa mga beneficiaries.
Kag sa part naman blas ang DSWD, no? I don't know kung nga ano abi, no? Ano gid nila nga kung sa barangay officials ipaagi. Madamo lang sa mga mga reklamo ang nagagatuhaw. May ara sa mga barangay official kung sila ang mag-identify ang mga kilala nila bisan pa nga wala sang ginapakatubang nga krisis kay kumo kilala nila, ginalista nila. Tapos manabala sa mga 4Ps. May mga beneficiaries nga hindi man gid tama kapigado pero ara sa listahan, ara sa 4Ps. May mga tawo nga pigado-pigado gid nga amo ang nagakadapat nga ilista nga makahabaton sang ayuda waay ginalista. Because nga may mga rason nga kay kontrapartido, no, hindi kilala. So mo na kumbaga pakilala lang yang paglistahanay sa mga beneficiaryo. Kung kisa muna nga dapat sa DSWD, hindi na lang kamo magpaagi sa barangay officials. Kamo na lang may mga tao man kamo bisan limitado lang tao ninyo, gamitan nyo na lang kay ti amo man agyapon mahatag listahan ang barangay officials. Tapos i-validate nyo man lang gyapon, meaning kadtuan nyo man gyapon sa barangay kag i-validate ina kun bala ina sila matuod gid man nga ano sini ning qualified, no, nga mga beneficiaryo. Kay i-double check nyo man na sila gyapon. Why not abi nga kamo na lang mismo. Pang kadto sa mga barangay kag mag-identify sa mga mga beneficiaries. At dapat ya ang mga beneficiaries among ginatawag bala naton nga mga poorest of the poor. Di lang nga kay bisan iban makasara ang benepisyo gyapon kita mo iban ginainom lang nila, ginasugal lang nila. Kay supposed to be dapat na nga mga ayuda gamiton para sa para sa makapaayo, makabulig bala sa pangabuhi sa mga beneficiaryo. Pero ilay ginainom nila, ginasugal nila, no, way na ginadala nila sa lain nga bagay. Because nga hindi sila hindi sila tuod gid nga beneficiary. So dapat siguro liwat i-reviewon liwat sang DSWD ang panghatag sang benepisyo kag pag-identify sa mga beneficiaries para nga waay na sang damo pang reklamo. Oras alas 5:33 sa aton nga pagpanumbalik mabyan dugang pagid nga mga information. Check naton makaligad ang dugang pagid nga mga pahibalo. Standby. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa... Happy Fiesta Barangay Navais Mandurriao! Bilang pagpasalamat sa inyo padayon nga suporta kag pagtutok sa 88.7 K5 News FM Iloilo kag kabahin sang inyo pagselebrar sang inyo kapistahan. Nagdala na naman sang kalingawan kag papremyo ang KKB. Ka-K5 Kalingawan sa Barangay Fiesta Edition. Nay, may kinido, wala. Banala. Oy, garap. Kilala mo akong mayor, Nay? Ito mayor ta? Ang jit-jit man. Ito pinalagbati mo, yaya. Ang jit-jit ng yaman. Ready? Iwas mo na! Sige. Ladies and gentlemen, Ari. Si Nanay! Si Nanay, forward! Si Manny Maho! Ora, again. Ara. Wow! May naka-uniform siya. Okay. Hello! Ano na yun, last? Tupad ka mo tatlo. Okay. Okay,
putos mo na! Grabe sila kay Guapa, oh. Order sa mga putos. Okay, kamo ang mag-judge kung sino taong. Okay? Pagi sa pagpalakpak. Isang pa, putang-putang ng sakit pa pwede. Okay, okay. Isip mo namon, nag-eskwela kami sa TESDA. Huwag na mag-iisip lang sa mga pumuluyong na pinalakpak subong. Okay. Ladies and gentlemen, ang bukal sa syudad sa Iloilo, nagpapadalagan PTA President Marlene. Sis lang kami, no? Sis lang ang pinalaga. Contestant number 2. Nanay ang Tatay Mang Babarang. Ladies and gentlemen, contestant number 2. Aling Dumisha. 16. Ano na? Ang best in Baligyan ay balot. Bata ni Jackie Chan. Nico. Mga batong kasang, isang box na DTX Coffee Mix. Kami. Uy, ito ka ng alam, ha? Mga batong na paginsang, Pisos! Nakalay water. Ay, nakadlaw siya. May mga piso ka ni ihata, nakadlaw siya. may tagpiso pa na water sa mga. Aray, Awan. udak tipwel. Tipwel ang tubig. 100! Tumatumbo, pasakay. Yay, pasakay na. Tara na. Ini sa ikon ko lang binog. 200! Oh, tumatumba pasakay. Enjoy ka. No. Ano ba yan? Ito kakaboy niya, ha? 300! Na pagdating mo sa lagbong ako ano? 400! Kami? Tutuhan. 500! Lipay mga... Nalipay sa imo. Wow. Ano ba ang bago sa aking 5 years FM? Salamat ka. Okay. Liwatotang hambang naton hep hori lang pero ang yambata K5 News FM. Ang K5 duwa ka palakpak sa dalong. Ang News FM bayaw sa babaw. Meron na sa mga DTX Coffee Mix. Si nanay kasi nag-report na nasa. Oo. Okay. Ano to? Ang K5 mo sa babaw. Okay lang nanay. Wala problema gawa pa ka magyabot. Sige ha. 1, 2, 3, go. Wala kami kasi SM na. Wow, grabe ba? Tuwa na lang ako palis na doon ka. K5 sa babaw, News FM sa dalaw. 1, 2, 3, go! Sagad? Oo, sagad sila. 1, 2, 3, go! Congratulations! Okay na. Ikaw ang itaon sa Hepe Purable sa Limon, ikaw ang mahambang sa aton na jackpot round. Okay. Kung sa tingin, pwede ka kadaog hasta 1.5. Ang pinaka-nubo sa natin 500.
500. Nasa yung 500. Okay, ready? Okay, go! Ano boy? Uy, matanda! Wow, grabe! Matanda! Tanda, magpa-shoot pa! Oh, di ka sila kaya agad! Para Dali lang. Babang ulo dapat para wala daya. Oo. Lugo, ano tayo? Maglugo? Sino maglugo? Si Papa! Ready? Oras mga kaki-5 Philippine Standard Time, alas 5:40. El Castigador. Ini gabayan mabyan sa aton nga pagpangalagad ginadulong sa inyo sa kalwan sang Klinika D3 Bayo. Para sa mga nagabalik-balik ang hilanat ubo kag sipon, kag para makalikaw kita sa dinggi kag iban pa mabyan nga mga viral diseases, mag D3 Bayo, no? Ang D3 Bayo natural nga antiviral kag antibacterial. Kag himo ini sa D3 kag subuman sa virgin coconut oil. So ay kana sang pangitaon pa mag D3 Bayo. Kung gusto nyo mag-ayo, mag D3 Bayo. El Castigador. Standby mabyan kay aton man kuhaon ang report nagikan sa patrol with K5 Kim Kaloyo. Parte sa sining suspect mabyan nga napasakaan na sang kaso. Ang suspect sa pagpadala sang bomb threat sa may Uto National High School. Kag of course ining bag-o karon nga statement nagikan kay Uswag Ilonggo Party List Representative Joang. Matapos mabyan nga ini siya ang naulamid sa flood control controversy. Tamyaw anay nato ng aton sining mga suki kag mapinalaga nga matag palamati kay John Lynn Casio, mayong hapon. Kay sumuman kay Ma'am Ana Lapating. Kay Ma'am Laura Sumagaysay, Winifrida Sarmiento. Ay Ma'am Bing sa PSJ, mayong hapon kag salamat gid no kay Yuhan Padri. Naka-standby na mabyan sa sining matinion si K5 Kim Kaloyo sa iya sining natipon nga report. K5 Kim. K5 News FM. Kampiyon report. Napasakaan na sa kaso may kantanan no sa sining anti-bomb bomb joke no kay Tony ang ining 19 anyos nga contemporary for dispatcher man sang tricycle kasunod no sa pagpadala kaya sang sining bomb threat kung pagpamaho lagi sa social media page sang Uto National High School sang November 21, 35. Sa ang kaso na ano police. Nagadula-dula ka kay 5KM? So, no? medyo mahina ang signal ni K5KM abyan sa sininga matinion, no? I-check naton, balikan naton sa diligid lamang madugay ang aton nga report, no? Gikan kay K5KM Kaloyo. Tama, ginatamyo tamanggilis ang happy birthday, no? Si K5 Idmar Likinya, no? Nagasaulog sa sinikadlawan sa buong adlaw. Balikan naton K5 Kim, please come back. K5 Kim. K5 son, as I mentioned, no, napasakaan na sang kaso ang ining 19 anyos nga vlogger kag dispatcher sang tricycle matapos nung kung madumduman nagpadala ni siya sang bomb threat
o kung mensahe no nga nagapamahog nga allegedly may gintanom nga bomba sa may Uton National High School pinagi sa ila sining Facebook page based diri sa Uton MPS kaya ang file nga kaso ang may kang tanan no sa sining anti-bomb joke law sa aton sining kasuguan wherein ang ining maximum nga pwede prisuhan kay 5 pa maglalabot no sa 5 ka tuig kag 40,000 pesos nga penalty o kun multa kag 5 son kag accordingly check man sila coordinate man sila dugang no sa Iloilo Police Provincial Office sa posibleng pag-locate man no sang iban pagid kay 5 Sunny nga nagpadala sang bomb threat pero so far as of this time kay 5 Sun no manotice naton nga dunog laylo o kung dalos wala na kita sang nabatian ng mga balita or information may kaang tanan sa bomb threat kay 5 Sunny kaya accordingly ang ganapan sa panumdum man rin no, sa atong suri nga mga otoridad especially sang mga kapulisan naton nga hindi niya joke lang o kung hindi lang niya lango-lango ang ining pagpadala sang kaangay nga mga mensahe kaya usually ang ila na SOP gid nga bisan kung kaisa balan man nila no nga dako ang possibility nga tawag na lango lang na or wala man na sang serious intention gid kay 5 Sunny or doon tawag naton nga hoax lang kay 5 Sun pero SOP gid yan gina-check usually makakos gid ya sang disruption kag dako man nga epekto sa mga estudyante kag of course no trauma kay 5 Sun based man diri sa Uton MPS mayo man niya nga masampulan kag matagan man sang leksyon no agod ya nga ang iban diri nga naghimo sang kaangay man nga buluhaton kay 5 Sunny matulog tagam-tagam kag mahadlok man nga himuon iniliwat o kun at least no mag-surface sila or mag-ako sa mga kung for example naghimo man sila kay 5 Sunny sang amo ni nga mga butang kay 5 Sun. Okay. No, so at least no na sampulan na ang isa mabiyan ka suspect no sa mahog sa may Uton National High School. Ano naman niya kay 5 Kim ining bag-o karon nga pahayag ni Congressman Juang angot sa pagkaangot niya sa sa flood control anomalies? Nagpagwa no sa statement si Uswag Ilonggo Party List Representative Congressman James Joang may kang tanan no kay subong nga hapon or subong adlaw nagpatigayon. Na uto naman siya no? Balikan nato liwat mabiyan si K5 Kim Kaluyo no sa iya sining report no parte sa sining statement nga ginpagwa karon ni Congressman Joang. Go ahead kay K5 Kim. So amo na kay 5 Sunny no kun madumduman niya sining hapon or subong adlaw nagpatigayon no sang press conference ang ining tawag na Independent Commission for Infrastructure kay 5 Sun o kuning ICI ang na-mentionare sini or nahinambitan nga gina-recommend no sang ICI nga pasakaan sang kaso ang pila ka mga kongresista to be specific 8 tanan ka mga kongresista nga allegedly may kaangtanan o kung may kahilabtanan sa siring flood control anomaly diriya sa aton siring pungsod. One of which no si Kong Jojoang, upod man rin no si former Representative Saldico, si Congressman Edwin Guardiola, si Congressman Journey Nisay, Congressman Agustina Pancho, Congressman Joseph Lara, Congressman Francisco Matugas, kag Congressman Noel Rivera. Right away nag-issue diri no sang payag si ang kampo no ni Congressman Jojoang nga according diri sa ilang handa sila nga atubangon ang kaso kuning kaso gid man no nga matigayon nga i-file sa ila sa proper forum o kun sa korte kay 5 Sunny kag according man diri sa iya nga in the span of 3 years nga serbisyo sa publiko kun pagtrabaho as a public servant kay 5 Sunny according dire kay Congressman Jojoang nga wala iya gingamit no ang iya sining posisyon sa gobyerno para sa personal o kun kaugalingon nga interes kay 5 Sun kag based dire sa iya nga nagapati siya nga maga-surface man or magagwa ang kamatuoran which is sa iya on his part kay 5 Sunny based man sa iya sining statement nagapanindugan siya nga matinlo ang iya sining konsensya kag maabot ang tion nga malimpyuhan man no or matawag na babalik ang nagubaya balang dignidad kay 5 Sun with all these
issues may kang tanan no sa sining flood control anomaly ka K5 San according diri sa kay kongresista ang nga hindi ya masarangan or hindi ya makayang pasipalahan no o kung i-betray ang aton sini nga mga Ilonggong sini nga mga Kasimanwa ilabi na no nga nagasalig sa iya bilang representative kag ilaman nga tingog ka K5 San sa Kongreso ang ining apagi no sa sining Uswag Ilonggo Party List humalin niya sang tuig 2022 ka K5 San. Sige. So anyway, ang kada isa K5K basta gani nga makuan ka madalahig ka or maulamid sa sini nga mga kontrobersiya kung matinlo ka kag way kagidman sang kahilabtanan ti ma-deny ka kag ti dipinsan mo kagulingon mo kag pamatud-an mo no kag kun sa iba naman niya nga kun ti siyempre gagwa gani K5 Kim no just like subong ti may mga nakasuhan na may mga na aresto na. So because resulta ina sang maid nga investigasyon man nga patigayon pinagi sa independent commission nga gintukod K5 Kim. Amo gid ka K5 San no. So actually may mga iban pagid na nga mga last time no nga mga ilalaman nga mga pangalan no iba for example kay Arjo Atay din na last time naulamid mangiya sini nga pangalan pero so far wala diri siya sa listahan sang mga ginarekomendar no nga pasakaan sang kaso may kaangtanan sa sining flood control anomaly ka K5 San. Accordingly, mag-agi man no or masunod man sila sa ginatawag nga due process in terms no of filing of cases kay K5 Sunny since nga kung madumduman naton no nagsugod gid niya ang ining pagpusisi kag pagkausisa sa sining mga anomalya sa flood control projects sang SONA no ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa tong Hulyo 28 kung sang July 28 ka K5 Sunny pero amo na accordingly subong may mga mabatian naman no nga mga backlash kag tawag na no gapawi pala or some backfire ka K5 San no ang kampo naman ni Saldico nga allegedly may kahilabtanan man si Presidente Ferdinand Marcos Jr. So we don't know lang kung anong mangin resulta ni overall ka K5 San in the upcoming days kay K5 San no regarding diri sa mga ginaalingar korupsyon pagpangurakot no kag mga anomalya pinagi sa pila ka mga proyekto sang gobyerno specifically no sa idalom sang Department of Public Works and Highways sa DPWH with coordination man no sa pila ka mga kongresista kay K5 San diri sa pungsod Pilipinas. Sige, madamo salamat K5 Kim. Upo diri sa patrol si K5 Jason Talaron ako naman si K5 Kim Montaño Caluyo para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Madamo nga salamat K5 Kim Caluyo direkta sa patrol sa gindulo nga report. Sige, so amo na mabiyan. So ang investigasyon sa mga anomalya sa flood control kag sa iban pa nga mga infrastructure projects aton sining pungsod magwa gina no sa ulihi ang kamatuoran basta ginapaagi sa ginatawag blaton naton nga due process no. Ang tanan niya mabiyan may ara gid sang proseso nga eksakto bala. Suno sa aton sini nga kasuguan hindi lang paghambal sang kung sinuda nga tawo nga nagatudlo kay sinom kay amo na tapos kasuhan ng dayon wise ang investigasyon ti ang guwa sina maabyan mahuyang no hindi na sa kuan sa korte so muna nga sa ulihi ma-dismiss ang kaso ti kanugon lang so muna nga kinahanglan niya sa subong amo na nga ginaidiran ini para nga ang pagpasaka sang kaso once gani nga mapasaka ng kaso sigurado nga maebidensya ang tawo nga ginareklamo ginakasuhan maprisugid. Oras alas 5:54. Standby na mabiyan dugay-dugay ang aton mga pagbalita sa agenda. Nagapasalamat gid kita sa inyo sa nga pagupod kag pagpakigbahin. Sa aton nga palatuntunan sa El Castigador karon nga adlaw sang Miyerkules. Sa
Sa ngalan sang serbisyo publiko, sa ngalan ni K5 Enrico Surita Jr. Ini naman ang inyo alagad. G5 Sunny Sarabia Punay para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. G5